Mangin dinapit nga bisita sang syudad ang pila ka mga high-ranking officials sa isang iban nga pungsod kag pila ka mga senador sa Dinagyang Festival 2026. Ini ang ginkumpirma ni Mayor Raisa Trias. Sa interview sang Bombo Radio kay Trias, siya ginpahayag nga madamo sa mga bisita ang halin sa mga partner embassies sa isang Iloilo City. Lakip na diri ang ambassador sang South Korea, His Excellency Lee Sang-hwa, upod ang iya asawa kag tatlo ka mga opisyal sang embassy. Mag-abot man ang ambassador sang Germany nga si His Excellency Dr. Andreas Michael Pafanorche o upod ang iya asawa. Yara man ang ambassador sang Canada nga si His Excellency David Hartman, ambassador sang Japan nga si His Excellency Endo Kazuya, kag si Mayor Kevin J.T. Sosuwiko sang Guam. May mag-aabot man nga representante halin sa Taiwan. Magluwas diri, kumpirmar man sanday Senator Bongo kag Bam Aquino nga magatambong sila sa nasambit nga kahiwatan. Ang sa mga partner naton nga mga embassies, madamo kita nga mga ambassadors nga mag-alalabot. As you know, kadamo kita mga programs and projects nga funded by different countries. So ang isa ni nga maabot is ang South Korea, kami mga exchange programs man kita didto. Germany, kay may ara man kita mga projects with them. Malaysia, Japan, and Canada. Hindi lang ko sure sa iban pa kayo may kung kisa may ga-confirm, kung kisa may ara naman sila special pa nga mga kaladtuan ga-decline. So ang confirmed gid as of today 5, and we have some senators nga maabot man ang may pamanata man sa aton nga dinagyang, plus iban pagid nga mga gin-invite naton. We made sure nga subong gid nga dinagyang isa lang ang focus, no, ang aton nga pagtuo sa Senior Santo Niño. That's why even in the programs I really specified sa IFFI to incorporate ang aton nga faith, nga ibalik gid naton ang dinagyang sa aton nga faith.